Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari na nga ating mga top stories of the day. Today is November 21, 2025, Biyernes nga adlaw. Amphibious dredger, nagkulob. Operator na trap, bangkay na sang nakuha. Vulkan Kanlaon, liwat ka nagbugas ang abo. iPhone kag illegal nga droga, nakuha sa kisame sang jail facilities ang NODJ. Terra Madre, dako ang oportunidad nga ikampanya nga himuon nga GMO-free ang Negros. Kag sa good vibes, kilalahon ang mga baganihan pagkatapos ng kalamidad, kag bayanihan naman ang topiko sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, si Anay Don Salvador Benedicto Mayor Cynthia de la Cruz ang nagtaliwan sa higit lamang nga hapon. Inigikumpirma sang iya anak na si First District Board Member Lawrence Markston de la Cruz sa lamang unto nagtaliwan si Anay Mayor Cynthia. Sunod sa board member, mga 3 man katuig nga nagpaydalom sa hemodialysis ang iya nga iloy. Sang Miyerkules, samtang nagpaydalom sa hemodialysis, nag-hemorrhagic stroke ang Anay Alkalde. Nagpangalagan bilang alkalde si Cynthia sa sulod sang siyam ka tuig o kung 3 ka termino sunod sa kay Markslin. Ini sa tuig 1998 to 2007. Kag nangin bisi alkalde naman siya sang 2007 to 2013 sa 3 man ka termino. Sa Facebook page sang DSB-LGU, madamo sa mga nagpabutsyag sa pagpakig-unong sa kasubo sang pamilya de la Cruz sa pagtaliwan sang Anay Alkalde. Ginaplastar pa sang pamilya ang detalye sa haya ni Anay Mayor Cynthia. Nagapakig-unong ang Digicast Negros sa kasubo sang pamilya de la Cruz. Sa iban nga mga balita sa number 9, Bacolod City nagapanganda na para sa Philippine Sports Expo. Parayon ang pagpreparar sa Philippine Sports Expo para sa una sining national competition nga pagadalon diri sa Bacolod City sa Abril 2026. Ang isa ka dako nga tikang sa pagbutang sa Bacolod bilang nagapanguna nga sports hub sa rehiyon. Ginatan-aw nga magalapot sa 15,000 ka bisita kag 7,500 ka mga young athletes magakompete sa 17 ka mga sporting events alin sa basketball, football, motorsports, weightlifting, e-sports, tubtub sa skateboarding nga pagaywaton sa Bacolod Skate Park. Sunod sa kay Mayor Greg Gasataya ang pagpanikasog sa syudad para sa sports development kag suporta sa local athletes, magadalasang mas madamo pagiging national event sa Bacolod, lakip ng Batang Pinoy 2026 kag Prisaan National Games. Sa number 8, iPhone kag illegal nga droga nakuha sa facility sa kisame sang jail facility sang Negros Occidental District Jail. Nakumpiskar sa otoridad ang isa ka iPhone, 5 ka USB cord, 3 ka mga pakete sa suspected shabu kag posporo sa gipatigay nga Greyhound operation sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Bago City, Huwebes nga adlaw. Ginakabigbilang kontrabando ang mga na-recover nga mga pagkabutang kag hugot na ginadubilian sa sulod sang jail facility. Nagpatigayon sa Greyhound ang management sang prisuhan matapos makabaton sang impormasyon nga may nakasulod nga illegal nga droga sa isa ka dormitory sang persons deprived of liberty. Nakuha ang iPhone sa banyo samtang sa kisame naman sang dorm na recover ang suspected shabu, posporo kag USB cables nga nakasulod sa medyas. Sa number 7, isa ka photographer ang patay matapos makabunggong yung ginadala nga motorsiklo sa isa ka pick-up. Pasado law na imedya sa kaagahon Huwebes nga adlaw sa may nabatian ang mga pumuluyo nga naglagabong sa bahin sang Taytay, Mambukog, Barangay Zone 16 sa Talisay City. Ila ginlantaw sa bintana, wala sila sa may nakita, gani wala sila nagpangusisa pa.
Sa nagsanag na mga 6 ang aga, pila ka mga commuters ang naglabay sa area kag nasapwan ang isa ka persona nga nagahamyangon sa dalan. Ginkilala ang biktima nga si Ralphie Rayo, 41 anyos, isa ka freelance photographer kag drone pilot. Ginsiling ni Police Lieutenant Ana Rose Duca, ang Deputy Chief of Police for Administration sa Talisay City PNP. Naghalin sa Bacolod City ang rider kag papuli na kuntani sa Silay City sang siya nakabunggo sa pangulihi nga bahin sa pick-up nga nagaparking sa higad sang dalan. Suno kay Duca, madugay na nga nagaparking ang amo nga pick-up sa lugar mangod ginakaayo ini. Kideklarar nga dead on arrival si Rayo sa Talisay City Health Center. Ginguyo ang pick-up truck pakadto sa Talisay PNP kag nagpasalig ang tag-iya nga maghatag sa financial assistance sa pamilya sa nagtaliwan nga photographer. Sa number 6, isa ka suspect sa pagpangbuno, patay sa pagpaniro. Isang patay kag isa pa ginampilason sa pagbinun-anay kag pagtiruhay sa Purok Mahugani, Barangay Uringaw sa Kabangkalan City sa kahapon nga adlaw. Patay ang suspect sa pagpamuno. Naging kilala kay alias Gary, 33 anyos kag isa ka konduktor. Pilason ang ginbuno sang suspect kasi alias Glenn, isa naman ka driver. Nagwa sa investigasyon sa Kabangkalan PNP nga nagainom-inom sa higad sang dalan sa tupad sang merkado sa alias Glenn kag ang iabyan nga si alias Lawrence. Ang suspect nga si alias Gary ang naglabay nga may bitbit nga sundang kag sila ang nagbaisay nga nagresulta sa komusyon. Gilagas ni Gary ang biktima nga natumba kag nabuno sa suspect sa iya natuo nga abaga. Nakapangayo sa bulig ang migo ni Glenn kag iya nauyatan na ang suspect apang ginaligar nga may nag-abot nga wala pa makilalaan nga lalaki kag gintiro ang suspect. Pariwagin na lang ang suspect kag biktima sa ospital apang dead on arrival ang suspect. Nakuha sa crime scene ang isa ka sundang kag nga nagalabas ang 13 ka pulgada kag isa ka live ammunition sa caliber 45 kag isa ka deformed fired bullet. Para ng investigasyon ug makilala ang gunman. Sa number 5, Telecom Company ang nagbutang na sang helpdesk sa sulod sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kay Runena Arcas, ang PLDT Customer Service Supervisor, katuyuan sang helpdesk ang pag-assist sa mga concern sa repair kag pag-akomodar sang sales, upgrade kag installation sa serbisyo. Dugang pa niya, as of November 20, may ara pa sang 7,800 ka mga households kag businesses sa Bacolod kag Negros Occidental nga wala pa nabalik ang internet connection matapos ang pag-igo sang bagyo nga Tino. Magabukas ang PLDT Helpdesk sa BCGC Lobby alas 8 sang aga, tubtob 5 sang hapon, Lunes tubtob Biyernes sa sulod sang duha ka semana. Ginalauman man ni Arca nga pag-abot sang Disyembre 15 kung antes pa man ang Pasko, 80% sa ilang subscribers sa bilog nga Negros Occidental ang mabalik na ang koneksyon. As of yesterday, we still have about 7,800. That's Negros Occidental wide na households, including na siya mga business lines. For now, tentatively, we will be here for 2 weeks. Pero if needed nga, we will extend and we will. Sa number 4, suporta para sa mga mangunguma para sa 18th Negros Island Organic Festival ang ginahaylo sa karon. Sa nagligad nga duha ka adlaw, masobra sa 746,000 pesos ang benta sa mga exhibitors. Sunod sa kay Dina Hinzola, ang OIC Provincial Agriculturist ng Negros Occidental, may 141 ka mga exhibitors ang nagpakigbahin gikan sa bilog nga isla. Tumanin sa prutas, putan, kararuton, mga organic produce, padulong sa mga tanom ang pwede mabakal sa nagaparayon nga Negros Island Organic Farmers Festival sa South Capitol Road, kadungan sa Terra Madre Asia and Pacific 2025. Sunod kay Hinzola, apisar sang naagyan sa mga mangunguma sa maglaslas ang bagyo nga Tino, nagpakigbahin sa gihapon ang mga farmers sa paglaom nga sila matigayon makabawi kag makatibawas sa ginatubang nga pagpanghangkat. Tubtub sa November 23, Domingong adlaw, ang pagsalida sa mga produkto sang mga mangunguma. Sa number 3,
Para sa grupong GMO-free Negros ang pag-host karon sa Bacolod City kag Negros Occidental sang Terra Madre Asian Pacific 2025 isa ka higayon para matibong nilang kampanya kontra GMO. Para kay Attorney Andrea C. katapos ang grupo, ginpaiway man anay ang pagtalakay sa GMO Regulation Ordinance nga damlag pagin certify urgent ni Governor Eugenio C. Lacson. Ang tigayo na nga nagpasar sa ordinansa sa ulihi nga parehos lamang nga gin-reverse ang tanan nga gintrabaho para sa GMO-free Negros sa nagdigad gina sa 9 ka tuig. Isa ka kahuy-anan suno sa iya kung katapos sang Terra Madre hosting, matigayon pasarang ordinansa kay isa man gani sa rason kung nga ang natigayon ini kay bangod ang probinsya GMO-free. Patag ni C, aktibo siya sa kampanya bangod nagapati siya nga hindi pwede maimpo ng GMO kag organic agriculture bangod sa contamination. Dugang pa niya, nakitaan man sa tanan nga sinigid lamang ang mga natabo nga pagbaha. Para kay C, wala sa mga sugar planters nga magatanom sang GMO corn gani hindi sila pangitaan naman sa mga lugar nga makatanom kag madugangan ang mga banglid nga hawanan para diri. Hindi man bentaha suno sa iya ang GMO para sa farmers bangod sila ang mga dependent sa dalago nga kumpanya bangod wala man sang binhi ang mga mangunguma kay ini ang baklo nila. Nagapanindugan ng Kapitolyo nga kinahanglan ng GMO Regulation Ordinance para mapasiguro ang food security sa probinsya. Paagi sini, matugutan ang pag-produce ng GMO feeds para sa kasapatan. Luyag nga masolusyonan sa probinsya ang isa sa mga naatubang sa sini nga pagpanghangkat kag kinahanglan man masuportahan ang swine, game fowl kag poultry industry. We thought it was a good opportunity to campaign for the no to GMO. As we have heard from the governor, they have to set aside the pending ordinance for regulation of GMO until after Terra Madre. So we think it would be a big shame if after the Terra Madre, the National Organic Congress and the local provincial organic fair, that we're going to have GMO after all. It's like we're reversing all the work of more than 19 years already, no? Without GMO. And one reason that the Terra Madre is here is because Negros is organic, Negros is GMO free. It wouldn't be here if we were like the other islands na, and Negros is the leader in the Philippines and in organic. Sa number 2, liwat na naman nga nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon kay inasang aga. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, 712 nagsugod ang ash emission. Naglawig ini sang 8 ka minutos. Grayish plumes nga mga 75 meters gikan sa baba sa bulkan ang na-record. Ini naman ang nagpadulong sa south o west-southwest nga direction. Sunod kay Ptolemy Maniego, ang Science Research Assistant, isa ka weak ash emission ang nagluntad kag wala sang may na-monitor nga ash fall. Sa bulletin sang PHIVOLCS, base sa 24-hour observation sini, isa ka volcanic wake ang na-record. Parayan ang ground deformation. Nagapabili naman sa alert level 2 ang bulkan. Wala sa may na-report nga lahar flow magluwas na sang sadtong tion sang Bagyo Tino. Wala, ma'am, kay very, lang siya, 75 meters lang yung ash emission event. Wala na sir man na-record nga event sir, volcanic quakes? Isang time nga ash emission, wala man, volcanic earthquake nga nag-occur. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka amphibious excavator nga heavy equipment ang nagkulob samtang nagapatigayon sa clearing operation sa may suba sa banwasang Hinigaran. Na-trap ang operator sang excavator kag pagkuha sa iya, isa na siya ka bangkay. Yaring report. Bangod sang bagyo nga Tino, kinahanglan pa nga tinuan gikan sa mga debris o kun mga nagbara nga mga kahoy ang Hinigaran River. Ini nagapadayon nga operation sa pila na kaadlaw gamit ang amphibious excavator dredger, pero kaina mga pasado las 7 sang aga. Nagpadulong liwat sa suba si Harvey Nepomuceno, isa ka job order worker sang Banwa para magpadayon sa clearing operation.
Sunod sa kay Lizel Namo, ang pamuno sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang Banwa na outbalance ang excavator. Nagkulob ini sa suba, wala makahingagawgwa si Nepomuceno. Daw na out of balance sa siguro ang tukod di bala? Oo. Na gani ang bakit siya siya katigasigi siya kay amo to siya nga na out balance nagbaliskan siya. Mga 7:43 sang aga nakabaton sila sang tawag. Gani gilayon nga ginrespondihan sang Philippine Coast Guard ang suba. Nagbinuligay ang Coast Guard ang mga mangingisda nga ma-recover ang operator pero hindi madali-dali ang proseso kay tuman kabugat sang heavy equipment. Gingamitan mas ang compressor para masalom ang biktima. Matapos ang masobra sa 2 ka oras, tigayon nga na-recover ang lawas ni Nepomuceno. Ginihagaw pa siya dala sa Hinigaran Medical Clinic pero gindeklarar nga dead on arrival sang doktor. Dugang paninamo, kung malinsang ginbaka ng heavy equipment, si Nepomuceno naman ang nagaserving operator sini. Kadamo pagikuno sa mga dapat i-clear sa suba gani, ginabalik-balikan niya ini kada adlaw. Ni ang mga kahoy-kahoy ito ang sa mga floaters sa mga sina amo na siya suba ang gablak sa ngamon nga sa suba kag dason selted dagit katama sang suba naman isa pagid na siya. Sa karon, balik lang anay mano-mano ang pag-clear sa suba. Ilabi na nga, ginapreparahan in kaso nga mangin maulano na naman ang panahon. Isa man ang hinigaran sa mga nahalitan sang bagyong Tino, kag pila ka mga lugar diri ang ginbaha. Kag napulo tanan ka mga persona ang ginreport nga napatay. Kagyari naman ang pagpabalo namon sa inyo nga pang-good vibes para sininga weekend. Sa buwas, atong saksiyan ang istorya sa mga ginagabit naton nga modern day heroes. Ang istorya sa mga baganihan kag bayanihan. Kung paano nagabuligay ining mga nabiktima sang kalamidad. Para liwat sila makabangon samtang nagahulat pa sang bulig gikan sa gobyerno. Nagamato-mato, buligay, para lang nga makabangon liwat ang aton nga mga heroes. Kag sa Domingo naman nga adlaw, istorya naman sang bayanihan sa gihapon. May pila ka mga pumuluyo nga nagpalapit sa RU nga founder nga si Mr. Ramon Oy Sr. para magpangayo sang bulig. Halin sa mga host gagamiton para sa tubig, mga seedlings para itanom liwat sa mga farmers inatanan, ginpanagtag sa ila. Para sa ila nga, liwat man nga pagbangon. Ina naman natin nga masaksihan sa Sunday sa RU. Agreeable. Shoutout anay sa atong live viewers. Subong nga hapon si Mama Ricon Gamboa Hayashi. Good evening, Sir Ming. Digicast Negros from Japan. Si Rolando Villanueva watching live from Pagsanhan, Laguna, mayong gabi kuno sa tanan hambali, sir. Si Chona Evangelista Caredo. Good evening, Digicast Negros watching from Singapore. Si Mirna Garido Clavel. Good evening, Digicast Negros and Sir Ming watching from Payao, Binalbagan. Mga sukit na ni. Si Vince Tubola. Thank you, Digicast Everyday Update watching with my baby Viara from Kabangkalan. Thank you, Vince. Si Jessery Garutcha Hivero, mayang hapon Digicast Negros watching from Himamaylan. God bless everyone. Please shout out sa mga taga Sarait. Salamat. Shout out sa mga taga Barangay Sarait, Himamaylan City. Kag muna na sila. Atod nga mga live meeting subong nga hapon. Kagabuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.